Taranista, no? Upod naman kami dinhi, Inday Ray Rossi, no? Nga magadul-ong naman sa inyo karon sa pila ka mga hambalon sa pulong nga Ilonggo. Pero naka-ano kami nga duha, no? Nga magadulot kami sa inyo sining bag-o naton nga gintaud-taud, no? Sining ambahanon nga Salamat, Ginoo. Para gid ni sa aton nga Ginoo, nga sa subong nga ginapasalamatan gid naton ang iya nga pagkabanhaw. Ari, para gid sa aton nga Ginoo. Salamat, Ginoo. Nagayaog kami, O Ginoo. Nagadayaw sang imo kaayo. Kaming imo mga tumoluo, magatuman sang gusto mo. May paglaupay pa nga kami pagtawag sang tanan nga naglapas sang kagustuhan mo. Ang kapatawaran lubos namon nga ginapangayo. Kuntani nga hindi lamang ikaw mahilayo. Nagayaw kami, O Ginoo, nagadayaw sang imo kaayo. Kaming imo mga tumoluo, magatuman sang gusto mo. Man nga pag-antos kag mga pagsakripisyo, sang ikaw gintakod kag ginlansang sa krus sang Kalbaryo. Apang ginbanhaw ka, gin-inakop sang Dios Espiritu. Ginasimba, ginalughan sa mga tumoluo. Nagayaw kami, O Ginoo, nagadayaw sang imo kaayo. Kaming imo mga tumoluo, magatuman sang gusto mo. Salamat gid sa Dios, kag salamat, Ginoo, sa imo pagluwas kag pagtubos sa sala sang tawo. Dapat gid tumanon tanan-tanan nga mga sugo. kag ang amon nga kabuhi ginatugyan sa imo. Nagadayaw kami, O Ginoo, nagadayaw sa imo kaayo. Kami imo mga tumoluo, makatuman sa gusto mo. Salamat gid sa Dios, kag salamat, Ginoo, sang imo pagluwas kag pagtubos sa sala sang tawo. Dapat gid tumanon tanan-tanan nga mga sugo, kag ang amon nga kabuhi ginatugyan sa imo. Nagadayaw kami, O Ginoo, nagadayaw sa imo pulong, magatuman sang gusto mo. Kami imo mga tumoluo, magatuman sang gusto mo. Okay, no? Amo yato gali, no? Ang ambahan, no? Nga para gid sa aton Ginoo, no? Sanglit kay bag-o lang nagbuas ang Kurisma, no? Bangod ang aton nga na, no? Gin-compose nato na, wala na sing silinga may ginakuan sa kung ano nga relihiyon, no? Kung ano ka man nga relihiyon, born again ka man, o kung iglesia, o kung ano da, kung Katoliko, Aglipay, no? Ay, ining ambahanon, ginapatuhoy gid namon. Wala ini sing ginaapinan nga ambahanon. Shout out ani mo kay, ano, kay Rasidin Tanyo, sa bayaw ko kay Riaz. Ay, shout out ulit, ah. Okay, no? Kag yari pa gid gali, no? Kay sanglit kay kuan pa subong, ihatag ka na duha pa gid ka ambahanon, no? Aw, isa pa gid gali ka ambahanon. Ihatag nato sa para sa aton nga Ginoo. Yari ang ambahanon nga nagatitulo, pirmi ini ginapangabay sa aton mga kauturan, ang ambahanon nga nagatitulo, Biblia. Mga pulong nga balaan nga nabagkit sa kasulatan. Ginpalapnag sa mga katawhan nga makuha ang katarungan. Lamang sa memorya ang kaundan sang mga Biblia. Biblia lang ang palaagi Nga matultol ang Ang labing gamhanan siya ang amay, amay nga balaan kag tuga sang tanan. Bisan ano man nga Biblia ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento nga magtuytoy padulong kay Cristo. Dios ang labing gamhanan. Siya ang amay, amay nga balaan kag tuga sang tanan. Bisan ano man nga relihiyon, Biblia ang kinahanglanon. Biblia lang ang instrumento nga magtuytoy padulong kay Cristo. Lamang sa memorya, magbasa ini sang Biblia. Ihandom lamang sa memorya, magbasa. Pirmi sang Biblia. Wala sa kaya nga may nagpulong sa tutunlan to pa eh. So, okay lang. May paman pang igam. Okay raw, amo yadto, no, ang ambahanon nga ginapangabay gid sa aton mga kauturan, no? Ina nga napangabay gid nila ra pirmi, no? Ang aton ambahanon nga ginhimulatan mga itaud-taud, no? Sa idalom na sang pagkuan na sa aton, sa aton amigo, no? Pastor, no? Si Nonoy Joseph Patiño, no? Subong reverend na siya subong dito sa Manila, no? Basi, ano, siguro pirmi ni siya nagalantaw. Kung wala na nanungod siya, wala ko ni mag-compose sa mga ambahanon, mga tungod sa iya, no? Nga nakapaminsan mo kita, no? Sa mga ambahanon nga para gid sa aton Ginoo. Salamat gid, Pastor, kon Reverend Nonoy Joseph Patiño. Okay, madamo nga salamat, no? Yadto pa gali nga mga ambahanon, no, ginadulot gid naton sa aton mga kauturan, labi na gid, no? Kay Toto Edward, no? Si Toto Edward ni, tama gid ni siya ka kuan sa mga ambahanon na, no? Nga kapin pa kon sa Ginoo, isa gid ni siya, no? Balaan niyo, mga kaabyanan, bisan hindi man pareho ang amon nga relihiyon, pero daw pareho lang sa gihapon. So, maayong hapon lang na, kung maayong gabi lang sa inyo, sa kamo magpamilya dira dyan sa Canada. Subong man gali sa kanay kwan, sa kanay Ma'am Mary Ricabar, no, yara sa New York, sa kwan, sa Florida, si Ma'am Emeline Pedregosa, nga yara sa New York, kay Ma'am, sorry gid, no, kay nakabalo gali kami, no? Ginakasubo gid namo, no? Nga naanuhan ta gali da sang kwan ko, no? Sang amo ni nga kwan, suno sa kay Abyan Randy, no? Plaza, no? Nga buligan namo ikaw pangamuyo, no? Nga maka-survive ka sa sina, sa nagtapik sa imong kwan, no? Yung mga, oh, hilanat lang na. Okay, no? Pagsubong man sa kanay mga kwan, Ma'am Jima Muniba, sa kanay Ma'am Hild Sanchez. Mayong hapon lang kung malipayon na pagkakantan ko sa aton. Okay, madamo gyud salamat. Padayon kita sa aton mga shout out. Happy watching sa kay Ray Galvez. Mayong hapon lang sa inyo kag sa viewer nyo. Shout out lang gali sa mga workmate ko sa elevator. Palihog na lang sa ambahanon. Paghangop lang ang kulang, halin sa kay Alvin J. Sermona. Okay. Happy watching sa kay Yvonne Lanceta. Mayong hapon, Tay Pirot, hambal ni Jomar Sayas. Mayong hapon, Tay Pirot, halin sa Barangay Carabalan, pa-request ko gali, Tay, Droga, halin sa kay Gil Geofrix Rafael. Happy watching. Okay na. Okay, karon. Okay, no? Antes gali kita magpansin mo. Ano kay itong ambahanon gid para? Paghangop lang ako lang. Paghangop. Para gid sa imo, no? Ining ambahanon nga nagatulo, Paghangop Lang ang Kulang. Sa pagtulog sa sa kasisig mo, tugnaw ang gapyas sang nakita sang kagab-ihon. Katupad sang paghigugma, paghigugmang matinlo. Nagsapwan lang sang kamingaw sa tagipusoon. Sa pagbutlak sang adlaw, gikan sa Nagbulangan, gapangalap ka pang kasanag sa bug-os nga kalibutan. Katulad sang pagpalangga nga ikaw napatuyan. Wala gid ako magdumdom nga imo pasipadan. Sa paglipas sang hamili nga mga ginagano. Amay ko nagpinatapos sa tuman nga kaidlaw. May mahampoy sa bintana kag magpanghanaw-hanaw. Nagugulisan sa hinalitan, mabulong ang kalinaw. Kag bisan sa katulogon, indi ko gid malimtan. Kag sa galampuan, ikaw iyang katabang. May panahon pa nga magbago kung sino may kasaypanan. Bangod kadto nakita, paghamtang ko lang. Kag bisan sa katulogon, di ko gid malimtan. Sa galampuan, ikaw iyang katabang. May panahon pa nga magbago kung sino may kasaypanan. Bangod kadto nakita, paghamtang ko lang. May panahon pa nga magbago kung sino may kasaypanan. Bangod kadto nakita, paghangop lang ang kulang. Okay, no? Yadto gali nga ambahanon, no? Upod gali sa atong ambahanon, no? Aton gali nga gina-shout out dira, no? Aton nga amigo, no? Dira sa kwan, no? Sa Lemery, dira kami gihapon, no? Si Toto, ang si Toto Ronald Cabakas, no? Nga nagasubong siguro, nagalantaw lagi siya sa aton, no? Ano to siya, mabulig kuno gid siya sa aton sang pag-share, no? Sa iba, iya mga kamigohan nga maglantaw diri sa aton nga kalingawan, diri sa aton channel, no? To, mayong hapon lang dira sa inyo. Sa tanan-tanan mga Cabakas comedy na, sa mga puros sa mga taga-Puntok, tanan, mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Kag labi na gid sa, kuwan, no? Dira sa Barangay Tugas, no? Sa kay Kapitan Mildoy, no? Ara kami na sa petsa 6 sa Mayo, no? Upod kami ni Inday Rosie, ning nagakanta man sang pabuta lang kami ninyo da sa petsa 6, no? Sa mga pumuluyo da sa Tugas, no? Na ako naidlaw kamo sa akon. Dahil naidlaw man gani ako sa inyo. Ang mga kasimanwa ko lang sa Lemery, pero alam mo, nagsaylo na kita sa residensya, te, ano mo na, bi? Ay, ti, nami kayo ning layo, anay, lawanay, kung kinitaay. Okay, no? Madamo gyud salamat. Okay, ari gali si Inday Rosie, anay, no? Kaya, dali kay idulot naton sa inyo, anay, ang iyang ambahanon, no? Ano gani ang kanta na? Ikaw may kasalanan. Ha? Ikaw may kasalanan sa gin. Okay. Di ba yun? Di ba yun? Sa akon wala ka naluoy. Bisan gising, wala ako magtalikod. Pagtawag mo, ikaw ang may sayo. Bisan ikaw ang may sala, ako sa imo nagluoy. Ako tumahon bangod nga ako mauoy. Ikaw ang may kasalanan, ikaw ang nangin kabangdanan nga naghulat ako sang madugay. Ako man wala man. Sa paghulat ginkapoy ang buhay, gani ako na magapaalam. Hindi mo ako mabasol, may kabalbalan. Sa akon, sa akon. Halos tanan nga tion, imo ako napangita. Naghinulsol ka matuod, ang tanan mo'y Ikaw ang may kasalanan, ikaw ang nangin kabangdanan nga naghulat ako sang madugay. Sa paghulat ginkapoy ang buhay, gani ako na magapaalam. Hindi mo ako mabasol. Sa paghulat ginkapoy ang buhay, gani ako na magapaalam. Hindi mo ako mabasol. Ikaw ang may kasalanan. Okay, amo na ito, no? Si Inday Rosie, no? Sa iya nga, no? Amo na sa mga taga-Tugas na. Amo na ang upod ko makadto dira sa Pizza Size, dira sa Barangay Tugas, Lemery, no? Magadulot man kita na sa aton mga kasimanwa. Sa pila ka mga ambanon. Kag dira gali sa kuan, no? Sa Dinidian gali, no? Sa petsa 8 pa to sang July. Ay, di sigurado na na. Napatinan ko na di sa kalendar. Sa mga aton gali nga mga kaabyanan, no? Kung sino gali, no? Wala mo, di gid man may gitar, no? Na ang iba iya daw ay manuyog, no? Ang mga kapin pa mga pamatan-on subong, daw wala man na sila huyog sa mga ambanon, no? Mga ano, no? Ay, ti ang ila iya nga kuan, lain man tanan ila nagustuhan, no? Pero ang akon iya sa mga katigulangan, no? Ma-prove ko gid na iya sa inyo nga mga katigulangan, no? Nga labi na gid ang mga kaedad-edad ko sa una, no? ginakahidlawan gid nila, no, ang mga ambahanon nga mga Ilonggo, no? Hindi lang silinga, ang ako lang ginakahidlawan, ang mga ambahanon nga Ilonggo. Kaya nga mga kabataan ay ati, siyempre, may right na sila magpili kung ano ang ila nagustuhan, no? Okay, no? Sa mga katigulangan lang kita. Mayong hapon, watching from Mindanao, South Cotabato, halin sa kay Fernando Genova o Genova. Genova. Mayong hapon, Tay Pirot, pa-share request ako sundalo, pa-shout out dayon ako sa Montinola, Magsagnay kag Gualberto family, halin sa kay Ray Gualberto Jr. Maayo gid nga hapon, Tay Pirot, sa tanan nga mga viewers mo, request ko, Tay, nga kanta mo, Mapintas sa Damgo, madamo gid salamat. Halin sa kay Angelo Siena, happy watching. Mayong hapon, Nong Pirot, watching from San Joaquin, Metro Manila. Halin sa kay Vicente Fermendoza, mayong hapon. Hindi ko to man. Hindi ko to man. Mayong hapon, Nay Pirot, ma-request tani ko sang kanta, Kahoy nga Lawaan. Thanks, ang Mane Fernando Genova. Basta kahoy nga lawaan, no? Hindi imo. Hindi na ako, no? Ang ako nga kahoy, di milin. Idol Pirot, ma-request ko, be, pwede mo makanta ang Dapat Gid Maghalong, hambal ni Reynaldo Ipaw. Pwede na karon, basta sa aton nga mga ambahanon, no? Wala nyo ang Kahoy nga Lawaan, ay, yan na sa aton amigo nga si Max Surban, no? Ati, siyempre, kaya pati gid na ako nga, pwerte gid na pag-click na. Kali ang pagkilala bala kalabanan, abi nila, ako, si Max Surban na iya, sa May ga-request ka nga It's So Hard to Forget. Si Alvin J. Sermona. Hambal, mayong hapon, Tay Pirot, watching here from Dubai. Pwede ka request Tamasak, hambal ni Rayden Agramon. May time ba karon? Mayong hapon, Tay Pirot, kag sa tanan nga mga subscriber, pa-request naman po ako ng Purchase of Panay sa kay Danilo Junior Villarin. Okay na. Okay, no? Kaya, siyempre, ang nauna nga nag-request, amo ang nauna nato nga tagaan, no? Sanglit kay wala ko man gani makanta ning, ito lang nato para gid sa inyo tanan-tanan. Ini nga ambahanon, no? Ang nagkanta gid sa inyo, ang aton anak, no? Yara subong sila sa Guimaras, no? Ini nga ambahanon nga Droga, no? Droga, Droga. Para gid sa inyo. Makita sa telebisyon, mabatyan gihapon sa radyo. Busay batyanay kag kidnapanay, amo na karon ang nagauso. Apang hindi man naton mabasol ang aton gobyerno. Droga, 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 marijuana, shabu, lumabas sa Iloilo. Nangin dako gid nga problema sa may syudad, banwa, kag baryo. Ang pagbuking mga sindikato. Dapat gid naton pasalamatan mga alagad sang Kasugoan. Bisan delikado ang kahimtangan, walang kabiya sa katungdanan. Anhon na lang sang aton gobyerno, kay sa lawayon gid ang Pilipino. Hindi magdula ang mga bisyo kag paghalin sa pareho. Droga, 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 marijuana, droga, Siya ko, ikaw ang hari sa mga tawo. Loser, loser, stop dyan. Ulo, kinaninyo ang buhay. Bisan delikado ang kahitabo, walang kabiyak sa katungdanan. Ang hanggabi sang aton gobyerno, kay sa lawayan gid ang Pilipino. Hindi gid nagdula ang mga bisyo, kag paghalin sa pareho. Pugad, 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 marijuana, kay shabu. Ikaw ang hari sa mga tawo. Loser, loser, stop dyan. Ulo, kinaninyo ang buhay na hindi maayo. Loser, loser, stop dyan. Ulo, kinaninyo ang buhay nga hindi maayo. Okay, no? Amo to, no? Ang ginpangabay gid ninyo nga ambahanon, no? Nagatigulo ng Droga, no? Droga, Droga. Ina nga ambahanon, anak naton sina ang nagakanta, no? Pero okay, ginagaw na naton, wala man di siya mo. Si Toto Regina ang nagakanta, no? Sa amon nga record, no? Okay, ari pa gid, no? Ang ginpangabay nga ambahanon nga nagatigulo ng Kabuhi sang Soldado, no? Para gid sa imo, no? Pagsambit sang gubat ug kabiit, pamatii ini nga ambahanon. Pangandoy sang tagipusoon, ikaw anday ang kanugon. Kung yari lang sa luyo mo, nagahatag lang sang bisbis ko. Maayo pa malakat na lang ako, mag-intra sa pagkasoldado. Masuok man ang nga dumdumon, ang mahilayo ka sa akon. Apang suko sang kapigaduhon, ang kahidlaw dili ko nga antuson. Kung hindi pagkalimti, panumdumon mo lamang adlaw gab-i. Gugma mo kon tapat kag limti, hulaton mo ang akon nga pagbati. Kung ako gani ang sumakay, lantawon mo lang pirmi sa baybay. kabuhi sang mga sundalo. Nagalangoy sa lawod sang peligro. Kon makasala ko sang engkwentro, langit na lang ang makahibalo. Ang kabuhi sang mga sundalo nagalangoy sa lawod sang peligro. Kon makasala ko sang engkwentro, langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Langit na lang ang makahibalo. Okay, no? Ang dito, ang inyong ginpangabay, ambahanon, no? Yara na, hindi makapansin nyo. So, antes naman sina, yeah. Ma-shout out naman kita, anay, no? Pero hindi ako to. Happy watching sa kay Nang Hilda Sanchez. Maayong hapon, Nang. Maayong hapon lang, ma'am. Pa-request man ko sang kanta mo, tay, nga Sayang na Sayang. Salamat, gambal ni Jeffrey Aguirre. Oh, sayang na sayang. Pwede ko mo ga-request sa sina kay ga sayang gid. Kay hindi ko, ay ko makuan pa. Ay ko pa maano, no, ma-request na. Aton na to, kanta kay kilala ka na hot lang na para naton ang naawiran. Idulot ko na sa inyo kung makumpleto ko na. Kay may nalipat labi ako kuan mo. Kung mapatian ko lang na bisan kaisa lang sa ako nga gin-record, siguro makuhaan ko man. Galing ati ba gid na akong kumanuhan? Masako ko iba na din. Antes kita na naman, no? Yari, no? Ang nagpabay gali sa ambahanon nga nagatitulo, It's So Hard to Forget, gikan sa kay Inday Rose, no? Para sa inyo. Gintasan ko yung bagay ko kasi mas ako. Bilang ako lang di Shout out sa kasi kay Cesar Lana. Yari ang ambahanon nga nagatitulo, It's So Hard to Forget. Hindi ka makita. So please come back to me. Bangod ako nagakadya. Where are you now? Ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, nasakit sa imong pagtalikod. I gave you everything. Ginbaslan mo sang kasakit. Ano ang tinuod mo? Because it's so hard to forget. Every day and night. Bisan you bring the sorrow in my life, but kasakit sa imong talikod. I gave you everything, ginbalikan mo sa kasakit. Anong himuon ko? 'Cause it's so hard to forget. I gave you everything, ginbalikan mo sa kasakit. Anong himuon ko? 'Cause it's so hard to forget. Anong himuon ko? 'Cause it's so hard to forget. Ang shout out sa akon mga misis ko sa iba na kay Director Minty. Kag sa pamilya ko da, sa Sagududan, sa pamilya Tronsal, sa Gonzaga, sa Tipo, Langkaon, Dahay, Alcala, Tueres, kag Takaisan. Happy Wednesday. Okay, no? Ito, si Inday Rosie Gonzaga, no? Sa iya ambahanon nga It's So Hard to Forget. Mga padugo nga mga ambahanon. Si ari, no? Ay, salot ko na ini, no? Mga pa mga ambahanon, no? Bag-o lang ni nga ginadaot, no? May Tagalog ni siya, sa akon mga ambahanon, no? Ay, tigil na halin natin sa may Ilonggo. Para sa mga at least, Ilonggo. Yari, no? Nagatitulo ng Nagsala Gid Ako. Ginbaliwala ko ang mga pagpalangga ko. Bangod may ginbulos ka na. Halos ikamatay ko. Ang imo pagpalayo kay ikaw na gid lang ang nagakabuhi sa kasing-kasing ko. Sa makilala pa, ginbuhi mo ang paglaom. Kag diri gid nag-umpisa sa ginaon ko. Hindi ko mahimo nga ikaw ang kalimtan. Ikaw gid lamang ang nagakabuhi sa Naghinulsol ako nga ikaw ang nakilala. Nagsala gid ako nga ginpatugkod nga. Hindi ko na mabago nga panasuka sa tagipusoon. Sa ginbuhay mo kag diri gid sa ginahandom. Hindi ko mahimo nga ikaw ang kalimtan. Kay ikaw gid lamang ang sa panumduman kag singgit sang Maghinulsol ako nga ikaw nakilala. Nagsala gid ako sang ginpatumod ko nga gugma. Paano hindi ko mabaton nga panasuga sa tagipusoon. Okay, no? Ito, no? Ang ambahanon nga nag-artikulo, Nagsala Gid Ako, no? Antes naman kita magpadayon, no? Yari anay ang pila naman ka mga shout out gikan sa aton mga kapatid. Sakit man kuno nga kanta, imo to ginanang man. Oh. Hambal ni na nga sa Hills. Sakit kuno imo kanta. Sakitan man, sakitan man ako mo. Siguro. Ang mahig, hambal man din nga daw matulo man ang iya kuno nga luha. Ay. Anong gani man? Bunal, hambal ni Art Laxi. Happy watching. Happy watching sa kay Jomar Sayas. Okay na tayo, okay naman. Mga Duwa na po gani na. Okay, no, sa nagapangabay gali sa sining mga ambahanon, no? Yari gali, no, ang inyong pangabay ko, Purchase of Panay to, no? Ano pa ito iba gina? Dapat gid mag-ano, ano to? Ito gali, no? Karon na. Yari anay ang ambahanon nga nagatigo. Purchase Panay. Sadto 13 si Judy, according to our history, from far away Borneo, nagkinagamo didto sa isa ka sultan. Matunaw iya ngalan, matunaw iya pintas, iya ginsakpan. Agod maglikaw sa damo, tapos Borneo, sa ila palamay, may pambuhay ang ila mga ngalan. Sining nga natungdan, pamati kay akong hinambitan. Dato Puti kag Bantaya, Lumbay, Balinsusa, kay Kurang, Sumalubong kung sino number 9 si Suma. Number 10 si Dumasin. Sa balay sila, tanan nagsito. Ang leader sa panay sadto, si Dato Marikudo, may mabanyag nga tiayon, iwan ibaton daw kung kaya gintanyagan. Sa lapit nga bulawan, kulintas nga sangyad sa dalan. Sa sining pagbalanay, nahimong proseso panay, tuxedo, history, malay si Colonel Derry, dayon gin-divide nila ang panay nga isla, pero na lang ang tingkaw nila. Under ang irong-irong, si Dato Paiburong, kay Bangkayan naman ang bilog nga Aklan, ang hamti kay Sumakwel. Sa sining pagdivider, Sumakwel amo ang ila leader. Makalulong sila, tumandok na natin. Sa bukid nagpamilya, nagmulaka na sila. Halos wala sing katuan. Tani ang natawhan, kay nabihag sa lakop nga bulawan. Kay nabihag sa lakop nga bulawan. Okay, no? Amo yun to, no? Ang ambahanon nga ginpangabay gid ninyo, no? Ang nagatitulo, Purchase of Panay, no? Ano pa itong isa nga ginpangabay? Dapat Tinogalong, no, to? No? Dali lang, ah. Dapat gid Magalong to, no? Oh, wala di, oh. Sige lang. Eh, hindi kabay ko tani, hindi na ko malipat, no? Kay wala nyo, napakita ko tani ang kopya ko para wala nga panay, ti, siyempre. Talagsan na lang. Yari din, no? Ang nagatitulo, ang Dapat Gid Magalong. Ang ano katambis sang paghigugmaanay. Amo ang kapait sang mahilayupay. Kinahanglan lamang sang kapalaran. Ang mga katambis sang paghigugmaanay, maging walay kapuslanan. Lang butang daw ang gihimangpan. Tingali lang nagkatubag nga daw puno sang ulan. Umikwa nagkani sa sulod sang dughan. Katulad sang baha, katulad sang baha nga di mabunggan. Kanugon gid lamang sang aton pagtinguha. Bugtong nga malambot ang tungtong sang himaya. Kalipay, mamunga sang pagkanta. Magalikid lamang, magalikid lamang sang masunod nga lugar. Soltero, dalagan, dapat nga maghalong sang paghinubyanon nga indi sing matarong. Kay sa kalipay si kasakit na mo. Nagahulat lang sang tiempo, nagahulat lang sang tiempo kung san-o ka makatilaw. Panugong gid lamang sang aton pagtinguha. Sa handom nga malambot ang tungtong sang himaya. Apan kon ang kalipay mamunga sang pagkanta. Magalikid lamang, magalikid lamang sang masunod nga lugar. Pero dalagan, dapat gid nga maghalong sang paghinubyanon nga indi sing matarong. Kay sa likod ni kalipay si kasakit na kahumon. Nagahulat lang sang tiempo, nagahulat lang sang tiempo kung san-o ka makatilaw. Ang gugma lang buo daw indi mahampang. Tinali lang nagatupa nga daw tulo sa ulan. Inigwa sa sulod sang bulan. Katulad sang baha, katulad sang baha nga indi matunggan. Katulad sang baha, katulad sang baha. Nga indi mapunggan. Okay na? Ara na, no? Nadul-ong naton sa inyo ang inyo nga ginapangabay, no? Kasi siguro, basi diri na anay naman kami kutob, ah. Kay daw hapon dulaw. Tubtob naman sa Domingo nga diri sa aton nga channel, no? Kabay pa nga kung mga naglagani ni ay, no? Pero basi maatrasar naman kami, ah. Okay lang, no? Sa sunod naman, ah. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Kag babay lang anay.